Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang iluban. Huwag nailain pa. Lamiaw. Abyan may nga dira sa imo kag welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Ipaprasakar, nga karon pastor diri sa Bahay City Fellowship Baptist Church kag sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Kita magapamalandong abyan kag utod sa Ginoo nanungod sining aton pag-isa dira sa kay Ginoong Hesukristo. Ang aton nga kabuhi subong nga mga linuwas. Naghatag ini sa aton sang kaygiyunan sa pag-exercise sa ang bugay nga ginpasagahay sang Dios sa aton nga mga kabuhi. Kag nga tungod sina kita mangin maayo, malipayon kag mabinungahon nga mga Kristohanon. Aton basahon karon diri sa ginsulat ni Apostol Pablo ining mga bersikulo sa Efeso Kapitulo 2 versikulo 11. Busa dumduman ninyo nga kamo anay nga mga hintil sa kinaugali nga gintawag di sirkonsisyon sang gintawag nga sirkonsisyon nga ginbuhat sang kamot sa lawas. Dumduma nga sa sadtong tion nahmulag kamo kay Kristo ginpailayo gikan sa karabatanan sang Israel or Commonwealth of Israel. Kag mga dumuluong sa mga katipan sang saad, wala sila labot sa mga saad, sa mga covenants o promises nga ginhatag sang Dios sa mga katawhan sang Israel. Nga walay paglaom kag walay Dios sa kalibutan. Oo, may mga Diyos-Diyos sila. Pero hindi matuod bungang isip sa mga tao. Ngagin buligan man sa mga demonyo kag malain nga mga espiritu. Pero amoy ning natabo abyan, apang karon dira sa kay Kristo Jesus kamo nga anay malayo gin papalapit sa dugo ni Kristo. Sa 17 kita magalukso sa pagbasa kag nag-abot siya kag nagwali sing paghidait sa inyo nga sa malayo kag paghidait sa ilang nga malapit. Kung sa aton pa ang mga Hudiyo o mga Israelites kag ang mga hintil wala sila sang paghidait sa isa kag isa. May kasuayon dira sa ila tungod kay may bugal. Ang mga Israelites subong nga sila mga pinili nga mga katawhan sang Dios. Paginatagan sa mga saad, sa mga kasubuan, kag sa mga ritualis kung paano magpalapit kag magsimba dira sa Dios. Now diri sa 19, gani niyan hindi na kamo mga dumuluong kag mga dumalayon, kundi mga masigka banwahanon kamo kaupod sang mga balaan kag mga bahin sang panimalay sang Dios nga gintukod sa sadsaran nga amo ang mga pinadala
kag mga manalagna nga si Kristo Jesus iya amo ang pangulong bato sang pamag-ang. Nga sa iyang bugos nga tinukod gin pahaom sing tingog kag nagatubo nga sa balaan nga templo sa Ginoo. Nga sa iya kamuman ginatukod sing tingog nga puloy-anan sang Dios sa Espiritu. Abyan, may pag-isa kita dira sa kay Kristo Jesus. Wala sing lain nga persona nga makahiusa sa mga hintil kag sa mga Israelites, kundi si Ginoong Hesus lang gid. Regardless aton mga ethnic backgrounds, aton social status, manggaranon, kabos, maimol, gender, babae o lalaki, o kon rasa, sa panahon nga kita nahimo nga tumuluo dira sa kay Kristo Jesus, kita magasugod sa pagkabuhi kag sa paghimo sang aton mga katungdanan subong mga miyembro o kun katapo sang isa ka panimalay kaginaang panimalay sang Dios. Wala sang question o kun pagpangduha-duha nga ang audience rigin sulatan ni Apostol Pablo diri sa Efeso sa sininga section amo ang mga hintil nga mga tumuluo, mga taga Ephesus nga mga nakabati sa pagwali sa mayong balita kag nagtuo, nagsalig sa kay Kristo Jesus. Kag karon ginpadumdum sila ni Apostol Pablo kung daw ano sila ka mahigko sa tubangan sa mga Hudiyo, kung ano sila nga sahi sa mga tao nga wala sang Dios, wala sing labot sa mga katipan, mga saad, kag mga kasuguan sang Dios. Mga tao nga wala sang paglaom sa kalibutan. Pero karon, suno sa siling ni Apostol Pablo, nangin isa na sila sa mga tumuluo nga mga Kristohanon nga mga Hudiyo, kag mga Kristohanon nga mga hintil naghiusa na sila dira sa isa ka lawas kag ginatawag naton inaabyan ang Iglesia ni Ginoong Hesukristo. Ini natabo abyan sang butang kita sang balang espiritu dira sa isa ka lawas, imolman o kon manggaranon, mga ulipon o kon mga may kahilwayan, band or free, ang tanan ginhimo nga makainom dira sa balaan nga espiritu kag inang ginatawag nga baptism of the Holy Spirit. Ginbutang ikaw dira sa iglesia nga matuod ni Ginoong Hesukristo. Kag tungod sinaabyan, aton pasalamatan, dayawon, himayaon, kag simbahon ang Dios. Tungod kay nag-isa naman kita kay Kristo Jesus. Bisan kita mga Pilipino, bisan kita isa ka lawas dira sa kay Kristo Jesus, ara gyapon ang aton personalidad, ang aton temperament, ang aton mga batasan, kag tungod kay lain-lain kita panglantaw sa kabuhi kag sa sitwasyon, nag-abot ang panahon nga kita hindi magkahiusa sa mga plano. Pero amoy ning aton tagdon, amoy ning aton batunon nga kamaturan, regardless of our ethnic backgrounds, social status, gender, race, when we become believers of Christ Jesus, we are to function as members of one family. Anong buot silingon siniabyan?
Ini nagakaulugan nga kung may naga problema nga utod naton sa Ginoo, aton buligan, aton ipadayag ang aton kabalaka, aton concern, ang aton care. Kung may mga problema sa relationship, kita mangin taytay, mangin instrumento nga ma-reconcile ang isa kag isa. Mapainubsanon. Pero mo ini, tanan kinahanglan magpaidalong sa balaan kasulatan. Wala sing may maghari-hari. Ang batasan nga Kristohanon aton ipaibabaw. Agod nga matuman naton ang sugo ni Ginoong Hesukristo sa 1:34 kag 35. Siling ni Ginoong Hesukristo, "A new commandment I give unto you, that ye love one another as I have loved you. By this, that ye also love one another, by this shall all men know that ye are my disciples, if ye have love one to another." Ano ang identification mark naton nga kita mga anak sa Diyos? We love each other. We don't fight. We don't quarrel against each other. We can face and talk with erring brethren. Makapangayo kita sang kapatawaran kung kita nakasala sa aton utod. Utod naton siya, magapasaylo siya sa aton. Ang imo utod nga nakasala, pasaylo nimo, utod nimo siya sa panimalay sang Dios. Amo ni ang importante nga pagabuhaton sa mga miyembro sa iglesia. Ang mga kutso-kutso, mga ginasugid nga hindi sayop, suno lang sa balatyagon kag opinyon, amo ang nagapadako kag nagapalapad sanggap o kon sa diri sa aton gap. Instead nga kita mangin bridge agod nga matapakan, mapapalapit sa liwat ang mga nagsumpakiay nga mga utod sa Ginoo. Kung ikaw, abyan, nahimong instrumento nga nagpihak ang inyong grupo, ang inyong simbahan, ang paghukom sang Dios nagahulak. Kag masubuan kita kung amoy ning nagakalatabo sa aton mga kasimbahanan. Ang isa sa mga rason, ining pulo nga haum-haum. Sunod, inang prejudice, false accusations, bitterness, envy, jealousy. Amoy ni ang mga instrumento o kung elemento na nagadalas ang kasamok, kasuayon, kaawayon sa tunga sa mga miyembro sang iglesia. Well, ang Ginoo nagatanaw. Ang Ginoo naga-exercise iya kaluoy sa mga iring brethren. But tira sa Romans chapter 1, God also gives up. Ang Diyos naga-surrender man, so to speak, sa mga pagkatigas sang ulo kag sa pagkatigas sang tagipuson kag sang mga masupilon, rebellious nga mga Kristohanon. Sa piyak nga bahin, ang masubo kung hindi gid mga Kristohanon. Usisa ang imuabyan nga kasing-kasing, agod ikaw mangin instrumento sang paghiusa dira sa aton grupo, sa atong panung sa mga karnero, kung sa aton lokal nga iglesia. Diyos nga balahan, tudloy kami, i-energize kami sa pagtuman sang John 13:34 and 35. In Jesus' name, Amen. Hasta lang kita diri,
Nairel, salamat sa imong nga pag-replay sini dira sa Hinubaan, Negros Occidental, kag bisan pa dira sa Kaliling Kawayan, sa Mulubulo Kawayan, Bantayan B, Kabangkalan City, dira sa Tapi, sa Daan Banwa, sa Kamingawan, dira man sa Sipalay City. Salamat sa inyo nga pag-replay sining aton segment karon. Pangamusta sa kay Brother Ephraim Sibalya, Crisel Lindayaw, Amorganda. Wow, watching from Malolos, Bulacan. Thank you. Dira sa kay Jihana Anfoni, Bohol, Palomar, Pastor Epifanio Halapa, Sumoroy, Paul Cardenis Pascual. God's been good. Amen. Blessed Sunday, Pastor. Likewise. Sharon Castillo, Joel Alminye Lacson, din kagani ito. And then si Vilma de Vera dira sa Pangasinan. Ako si Pastor Epafras Sacar, nagapasalamat sa imong nga pagpamati. Ang Diyos magpakamaayo sa inyong tanan. Damo gid nga salamat.